Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan sang regulang anchorman, Aksyon Fred Salanga. Ako naman, Aksyon Marlon Hinovaya, Action Reports. Second portion, tubtob sa takna nga alas 7. Aksyon Radio. Nano ba na ang mga balita nga dapat nato sa nga pagtalakayon? Ariho, masubo-subo naman nga balita para sa industriya sang media, partikular sa patag sang pagwaragwag. May isa ka ginakabig veteranong radio broadcaster o kon radio commentator ang gintero patay daw matapos ambusan daw wala ambus ang ginhimo sa Desaya samtang nagasakay siya sa iya sini ginabariho nga salakyan. Kagabi lamang ini dito sa may syudad sang Las Piñas. Aksyon Radio. Ang ngalan Percival Mabasa, no? Percival Mabasa, mas bantog ini sa ang ngalan nga si Percy Lapid, host sang online broadcast program sa DWBL, no? 1242 nga may titulo ang yasering programa, Percy Lapid Fire. Aksyon Radio. Ang plastada sa mga kaaksyon kagabi pagkubas sa mga alas 8 ang takna, may duwa ka mga persona nga nagasakay sa motorsiklo. Amo ni akon duwa ka mga persona, ang isa sakay sa motorsiklo, ang isa nagasakay sa pribado nga salakyan. Amo ni ang nagluthang sa biktima, no? Ang palayag sang himata ni Lapid, ini si Lapid ni papauli na kuntadi, no, sa iya sa ning puloy-an para mag-online broadcast. Pero antes makaabot sa gate sang subdivision dito sa may Aria Street sa barangay Talon 2, may duha ka mga lalaki ho. Ang isa sa nasaling sakay sa motorsiklo tilaban-laban mo ni ang pangamot tiro sa iya. Ang isa sakay naman sa Toyota Fortuner, nagsunod ginsundan gini siya, no? Samtang nagpapauli siya sa isa ding salakyan, amo ni nagtiro, gintiro sa sang pilagid ka beses. Aksyon Radio. Tiining si Lapid ni kilala ini bilang broadcaster nga kritiko sa nga nagkalain-lain nga mga political figures. Kamagulangan isang utod sang Manila Bulletin anay reporter kag anay presidente sang National Press Club nga si Roy Mabasa ang ulihian ng broadcast ni broadcast ni Lapid. Nabatian nagligad lamang Septyembre 30. Tiyan mo ning subo-subo sa isa ka broadcaster basta gani may malapakan ka nga medyo makahangkahang. Isa lang ang sentensya dira, no? Kung hindi bala ti sementeryo Aksyon Radio. 41 minutos nakaligad sa takna nga alas 6 Action Radio Philippine Standard Time. Ang Philippine National Police, ang PNP, may ara sang panawagan sa local television networks kag sa Actors Guild nga dapat ang ilan sa mga artista ay paidalom sa mandatory drug test. Magsilig kita mandatory, obligado gud sila dapat ni. Aksyon Radio. Si kapon si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. amo gini ang nagpanawagan base man sa recommendation ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Barbers nga dapat taran-taran nga mga artista magpa-drug test antes i-hire
Antes hatagan sila sang proyekto. Ang ginalinan sila, kaya ang aktor nga si Dominic Rocco, maning bata bala sang bantog nga artista, nga si Bimbol Rocco, isa to sa mga nadakpan sa bypass operation sa Quezon City, nagligad nga Sabado, nga bag-o nyo lang din na dunduman haw. Damo-damo na nga mga artista nagkaldakpan sa bypass operation, bag-o lang abutan na iyak tao. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Bag-o nyo lang na mulalungan nga dapat gini pa'y dalom sa drug test. Sang una, tani ginahimo nyo na ni. Ari pa ang isa ka gusto ni Azurin. Dapat ang iban pa nga mga offices kag agencies obligahon man ang ilas sa nga mga employees nga magpa-drug test mga ka-aksyon. Tikon mag-amo sini mas maayong galikupon na lang. Tanan na lang para nga way ka na handla. Kung ang handom naton mangin drug-free ang tanan o galing si number 1 Senator Robin Padilla nagapabatok gini nga ipa-mandatory drug test ng mga artista. Sila nga dapat ang sinulang gusto magpa-drug test sa bala na tiway data Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Bot ko na no ang pinakarasondra ni Senador Padilla, no? Dapat ang drug test mo on kon pwede palang kada bulan na. Sa taran-taran nga sahi sa trabaho bla, public man o kon private para balanta kon sin-o ang mga adiktos. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Di ang panawagan nga mandatory drug test sa mga artista, dugay na nga panawagan sa nasiling tanang nga daw ay man gani gintutukan sa aton sa gobyerno. Manang iban nga ara daras gobyerno, amo man mismo gani ang ginakulbaan. Kaya ang pila dira sa ila may kabataan, may paryente, o kon may himata man nga ara sa showbiz. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Nga hindi man gani nila masaway. Kag sa mga taga-gobyerno naman mismo, mayara man dira ginakuno-kuno nga adik man sa Cebu, nugay na kanik mo. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Sang tuig 2019 mga kaksyon ang Philippine Drug Enforcement Agency, no, PDEA Director nga si Aaron Aquino, grabe na tong panawagan niya sa local television networks nga dapat may mandatory kag surprise drug test sa mga artista matapos ipalayag nga may 31 ka mga celebrities ang ara dalakip sa ila sa nga drug watch list o ariho. Isa pa rin sa way matutukan kag napabayaan na lang. Diin na ni ang 31 na drug test ni Y. Y batian, di bla? Man, base ining 31, pamilya sang ara man blas gobyerno. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ang base kon himata man sang mga artista nga nagpolitiko. Te nami, kung tani magpanawagan, seryosohon nyo, hindi ka lang sa panawagan, wala man gina seryoso. Abi pang papasabi, abi pang sikupa, pang pulbosa, kag pang likupa, drug test, ang taran-taran nga mga artista, nga ginadudahan, drug addict, no? Para balanta ko sino sila, no? Hindi kay tago-tagoon pangalan, hasta nga malipatan na lang. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Alas 6:46 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugang nga balita, balikan ta duga-duga standby. Life Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new
energy's rising. Voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful. Alas 6:50 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa atos sa ning pagpangalagad. Karon sa Aksyon Hotline, tutukan ta ang dalagko nga mga balita, mga ka-aksyon dire sa bahin sang lokal. Ang sitwasyon no sang mga ginpasaradan nga stalls no sa Manukan country kahapon no damo-damo ini mga 15 tanan ka mga stalls mga ka-aksyon, pero na damo sa nakamutik nga sa naglabay sila mga ka-aksyon kagabi dara sa Manukan yadto mga ginpasaradan nagsige man operar kuno Aksyon! Aksyon! Radio! parang report ka na ba tunta nag-ayo sila no kay ang ilas ring mga minyo blagin talana kay ang ginpang luto nila ti basi magkalapanos bla tigin hatagan sila guro sang konsiderasyon na pero ti balikan ta ni subong agabla karon sa Aksyon Hotline Plus ang isa pa sang ginahambalan nga balita gid subong amo ni pag-implementar na kahapon subugod kahapon sang dugang nga saka sa plete sa pampasahero o kon di pasahe nga salakyan. Aksyon! Aksyon! Radio! Nangin masadyagin ni po kay ang LTFRB may ara sang pahanumdom kag may ara sang advice sa publiko nga hindi bayad sang dugang nga saka sa plete kon waay sang nakapagkit nga fare matrix no kon taripa ang driver sa unit nga ginamaniho niya. Aksyon! Aksyon! Radio! Pagka-rudan na mala, no?
may 335 sa 998 ka mga examinees nakapasar ni siya veterinarian licensure examination ni. Bot sa lingon nga sa 928 ka mga nagkuha sang exams mga kaaksyon mga examinees 335 ang nakapasar amo niging pagwa nga datos sang Professional Regulation Commission kon PRC. Manang exams ginpatigayon sang September 27 tubtob 29 mo sa lingon tatlo kadlaw ni noong exams no dito sa mga testing centers sa Metro Manila, sa Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Coronadal, Legazpi kag sa Tuguegarao. Kampiyon ba niya? No? Kung veterinarian ka, ako damo ko kilala nga mga veterinarian no diri sa Negros Occidental nga kampiyon gid ya nga profesyon. Aksyon! Radio! No? Ang 8 sa 10 ka mga top notchers mga kaaksyon baw ginkumpragid sang University of the Philippines dito sa may Los Baños. 8 gid sa 10 ka mga top notchers no halin tanan sa UP Los Baños ti ang kabugusan nga listahan sa mga passers sa ding veterinarian licensure examination makita na sa 2022 September veterinarian licensure exam results. Aksyon! Radio! Pakarunan tamamla kay may tiyempo ta karon sa action hotline ining good news man no nga naangkon ni Anay Governor Ruel Digamo no ugaling kay daw ni ta na makontak communication ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo how no daw nagbag-o na gorong iya sa ding number o kon communication no kay kun tani mas payo tani nga ma-interview kag istorya ta siya bla kay man grabe man ang inagihan ni Governor Ruel Digamo no hindi ba na libog pinsar muna nga papili kay imo ya sa eleksyon may nagpapili man nga pareho ngalan si imo pareho pabilido. Aksyon! Radio! Apat sila mo nagpapili bilang gobernador sa Negros Oriental nagligad nga eleksyon. Henry Teves, may isa pa to. Kag duwa sila ka Ruel Digamo. Ang anay gobernador, ang Ruelia, R-O-E-L. Ang nagpapili nga isa ka Digamo, R-O-E-L. Ruel Digamo man. Aksyon! Radio! Igo murahon sang gintutukan ni Governor Digamo ang pag-id-id o sisa kon bala tutuod gid nga Ruel Digamo. Ayos tayo na igali among ngalan niya di. Aksyon! Radio! Ang apelyido ya gali hindi Digamo. Hindi man pwede nga magpapili to siya nga magmatumato siya nga isa lang nga siya lang na desisyon. May tawag is likod na. Aksyon! Radio! Ang resulta sa eleksyon kundi after gid sang eleksyon, pierde si Digamo, di bla? Ang nagdaog to si Teves, gin-proclaim in si Gidas Teves, na ninguha ni si Governor Digamo nga ireklamo kag ipa-declare nga nuisance candidate atong pareho niyang halan kag apelyido sa ulihin na desisyonan ginman sang Comelec. No? Kay damo to sang buto pa nga nakuha ya ang isa ka Ruel Digamo. No? Ang desisyon mga kaaksyon nga atong nakuha sang ginasiling nuisance candidate nga Ruel Digamo dapat makadto sa kay Governor Ruel Digamo kag amo ni natabo gid. Sang ginsaylo sa iya ang boto daog sa kay nagabansi siya kay Teves. Aksyon! Radio! Kapon kin-proclaim na siya nga siya ang nagdaog. Makin nyo, no? Kung pigaw-pigaw ni si Governor Ruel Digamo,
Hindi ani malabot ining kadalag-an ho. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Tigaran, sige lang, pakaroon tayo isa-isay ta ang medyo gamay lang nga istorya sa sining senaryo sa Negros Oriental. Kamanti, kapid ta nga probinsya mo. Arat lang sa piyak ta lang ho. Mga Negrosanon, mga Negrense man ang ginahambalan di. Kag naglabot pa ganit punto mga kakson nga may nagluntad nga tensyon. Nagligad ginto nga eleksyon. Hindi man basta-basta mo, no? Ang supporters ang digamo kag supporters sa mga Teves mga ka-aksyon. Pakarunan tani sa bahin sang aksyon hotline nga balita. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! 58 minutos na kaligad sa takna ng alas 6. Action Radio Philippine Standard Time, Inday Blaza, good morning. Ana Sinoro, good morning. Sa kay Dennis Nuwastro, good morning, good morning. Sa ato sa nga mga ka-aksyon. Kamusta ang inyo sa bugtaw subong sa mga nagapulo pang api na? Kabay pang ara na kamo sa maayo nga kahimtangan. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Una ning Martes sa bulan sang Oktubre sa ning tuig 2022, ikaapat man ning adlaw no sa patigayon sang mga aktibidad may kantanan sa Maskara Festival. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! 59 minutos na kaligad sa takdang alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Reports second portion magatakop naman temporaryo sa ngalan sang regulang anchorman Action Fred Salanga. Ako naman Action Marlon Henovoya, standby sa Action Balita Morning Edition with Action Boy Duran kag Action Dorel Cabato. Action Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.